Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi binugawain sa Western Visayas. Sa ngalan ni Action Brian Morden, ang inyong dinalagad Action Boy Duran. Updanay kita, tub-tub dak na alas 9 sa atong diri nga Action Firing Line sa pagtalakay naton sa pila ka mga issues, pila ka mga hitabo ang nagaluntad sa karon, especially sa karon nga adlaw, which is the official start of the local of the campaigns ang local candidates naton. Marso 25 subong adlaw, unang adlaw sang official campaign period, pag-start sa official campaign period para sa mga kandidato nga nagadalagan sa mga lokal nga posisyon. Meaning, mga kandidato naton halin sa congressman, mayor, vice mayor, mga konsehal, gobernador, vice-gobernador, kag mga sangguniang panlalawigan members. So, tanawon natin karon nanong nagkalalabo sa karon nga adlaw. But meantime, antes ang aton sining pagtalakay sa mga issues nga aton igadulong sa inyo, i-check tanay aton sining lakat sang panahon. Upod kita sa PDMP. May kaupo na si Gani Republica. Gani, mayong gabi. Action Boy, mayong gabi sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakat karon sa aton chimpo sining gabi. Biyernes kita karon Marso 25. Tuig 2022 sa inobses ang kondisyon ka sa kapungsuran sa aton Chimbo. ITCC ni siya, Intertropical Convergence Zone, ari siya sa Southern Mindanao, partikular sa Caraga, Socsargen, kag Davao Region. Magalumon ang kalangitan may idulot ni siya nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagug nga tugas sa ITCC. Ang ikadua naton nga weather system, easterlies, mapaang hangin na lin sa baybayon sa Pasipiko. Ari siya nag-apekto sa ibang nga bahin sa aton kapungsuran. Upod na kita diri sa Western Visayas, kag subong man ang Metro Manila nga may idulot sa yang may pagulugal umang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin lang ini nga pagulan ukon pagpanaguob nga halin ini sa easterlies. Ang northern kag central Luzon nga Cebu dara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin, magahalin ini sa direksyon na Sidlangan, pakadto na wagat na Sidlangan east to southeast, kag may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Sa iba naman nga bahin sa atong kapungsuran, naubod na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan. Napaidalaw man kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin sa nasidlangan, pakadto namin nasidlangan nga direksyon east to northeast, aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmadong aton baybayon, wala kita gale warning advisory, nagapabilin lang ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang dulod-abyas ang balod sa aton baybayon sa probinsyang may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga wave height o astronomical tide. Kag mauna ini ang hunas alas 11:36 karon sa gabi, 0.1 metro ang kanabawon ang tao magabalos alas 4:03 sa buwas sa hapon sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 sining hapon nagpahuway si Haring adlaw magapakita naman siya alas 5:45 buwas sa aga. Kag nagahamboy ang aton temperatura ara sa 27 hasta sa 32 degrees Celsius. So, manilakat sa aton, Chief Boss, ngayong gabi, Action Boy.
Okay, salamat gid Migo Gani. Thank you very much. Okay. Okay, Gani Republika sang PDMP. Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga kaaksyon, ano nga itong hambalan karon nga gabi? Of course, first day sang official campaign period, nagsugod na sa mga lokal naton nga mga kandidato, no? Nasiling naton mga kandidato naton halin sa provincial governor, vice governor, sangguniang panlalawigan members, sa aton nga mayor, vice mayor, mga sangguniang panlusod kag sangguniang bayan members kag sa aton nga congressman, no? Amo na ang magasugod karon nga adlaw nga campaign period. So madumduman ninyo sang Pebrero 8 nagsugod ang sang national candidates naton halin sa presidente, vice presidente, mga senador kag party list groups, okay? So subong ang sa local candidates. Ang balatan na karon pila naton ka mga naobserbahan sa sining nga adlaw nga pagsugod sang campaign period sang local candidates naton. Kag suliton ta ini, no? Suliton ta ini mga kaaksyon. Ining health protocol bala daw kung isa doon nalipat na kita nga ang COVID ara gyapon, no? Although hindi na siya amuna ka hindi pareho sang una, pero ang aton punto diri is do we still observe sa sining mga health protocols during the campaign period, especially sa mga rallies, sa mga meeting de avance, sa mga caravan, i-observe bala ini gyapon kag anong ginahimo sa aton nga motoridad angot sini. Because sa aton nga pag-intindi nga sige gyapon niya ang aton nga pag-observe sang health protocol. Sibla ko tapos eleksyon bala makibot kita magulpin magsinaka ang kaso sang COVID. Tiyan mo nang aton nga istoryahan man karon, no? Ano pa? Sa national abiya, no? National nga balita, of course sa pinakadako nga balita karon sa patag sang politika, ining pag-resign ni Senador Ping Lacson sa Partido Reforma. Nung ninyong Partido Reforma, amo ning ang partido ni Ping Lacson sang nag-file sa iyas ning certificate of candidacy. Nanong rason sini? Nanong epekto sini? Nga ang nag-resign si Ping Lacson kag nga ang Partido Reforma is endorsing another candidate. Amo na ang isa sang mga rason nga nag-resign diri si Senador Panfilo Lacson sa sining partido kag nagdagan independyente, no? Ang balanta na sa aton sining pagpangalagad, no? Kag i-check naton karon kay ang report pala angot sining encounter sa may barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan between sa tropa sang Philippine Army kag sang communist terror groups. May enkwentro kayo na daw ay pakita sang update sini. Check naton karon kung may update sini sa sining ginpahayag encounter sa tunga sang Philippine Army kag sang communist terror group dira sa may barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Kag sa aton nga mga kaaksyon ang bag-o nga puerto bala ni nagaangot sang probinsya sang Negros Occidental, specifically dira sa banwa sang Ibi Magalona, gin-inaugurahan karon nga adlaw. Gaangot ini sa isla sang Panay. No, check tayo na karon nga balita mga kaaksyon kay ti lain naman ina iya nga rota naton pakadto kita sa Panay. Ti may ara nga puerto gali ang ginaugurahan karon gid lang nga adlaw. Kung malambutan naton karon, istoryahan ta man ning subsidy bala sang gobyerno kundi sige sinakaayos sa presyo sang langis. Ting gobyerno si Presidente Duterte nagpromisa nga manghatag siya sang subsidy sa mga pamilya, una ni 200, nga sining kulog lahog man nga ayuda man. 200 kada bulan. Subong nahimo 500 which is para sa akon, lang-ulagong magyapon. Anyway, ang ina nga mga isyu nga aton nga hambalan. Kag ining campaign period, ano bala? Ini mga supporters, ano ang pwede? Kag hindi pwede. Malo kay hindi tadi ka pagusto mo. May mga pagsulundan kita sa idalom sang election code nga hindi mo pwede mahimo. Kung ikaw isa ka supporter, anong pwede? Kag hindi pwede. I-check na nabi karon kung malambutan nato, no? All that mga kaaksyon sa aton diri nga pagpangalagad sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. First day sang campaign period mga kaaksyon, subong adlaw,
Kay inasang nagapakadto ako diri sa station, temprano pa daw mga alas, more or less mga alas 3 siguro. Nasugata ko gid ang ining caravan bala sang Grupo Progreso. Sus nagsala-sala ako kung di na ako maagi. Man kadamo sa mga dalan kay na nga hindi ka kaagi tungod sini nga caravan. Kadamo man sa mga lugar nga puwerte ang traffic tungod man sa sining caravan sang Grupo Progreso. But silingon, puwerte. Damo kayo. Sus kalaba-laba sang kwan sang nagpartisipar sa sining caravan sang Grupo Progreso nagaserbi bilang ila ini nga una nga activity sa sining pagsugod sang campaign period, no? So nag-start sila misa, nagkaravan, aglibot sa bilog nga syudad sa Bacolod kag show of force man no? Makita naton nga puwerte ang tawo, puwerte ang nagpartisipar. Perte ang nagpartisipar, perte kadamo, no? Kag nag-cause ini sang medyo jutay nga kabudlayan sa aton mga motorista. But be that as it may, nakita dito nga kwan perte gid no ka medyo damo-damo ang nag-intra sa sining caravan, no? So, mga ka-aksyon, amo na ang sa Grupo Progreso ang caravan. So, si boss may ara sila nga opening salvo gid nila ang ilang grand rally bilang pasugod sa ilang kampanya. So buwas as much as possible we will try to bring to you sang kunanong mga hanabo sa sining ilang grand rally buwas nga adlaw buwas inang adlaw. Nakita ko gani buwas dungan mo ang duha ka partido diri sa siyudad sa Bacolod ining Team Asenso bla nga ginapamunuan ni Congressman Albi Benitez ang 3rd District kag nila ni Congressman Greg Gasataya, Attorney Cesar Distrito. Dungan man sa isang Grupo Progreso headed by Mayor Bing Linardia, ang ila congressional candidate nga si Dan Atayde kag Vice Mayor Elcid Familiaran. Now ang kinalain sini dire ang ining Team Asenso diri as Paglaom Sports Complex. Ang Grupo Progreso diri iya sa Bacolod Public Plaza. Nang kinalain sina diri kay ning Team Asenso may mga sikat nga banda iya nga pasundayag buwas kadlaw. May Bamboo, may ano pa to, River Maya, may kami basta mga banda no, artista gro may ara pagid. Whereas sa Grupo Progreso tingilayan niya direkta puro kami iya lokal lang iya kandidato featuring Mayor Bing Linardia. Siling ko paano ta ni mag-gauge ang kwan man? Paano ta mag-gauge ang attendance ni man? Kay kung may mga ara kaya nga mga performers, like for instance ining mga sikat nga mga banda ni, mga singers, ang mga tao nga makadto basi kung way man na nagkadto ya para sa rally kundi nagkadto na ya para sa mga artista kag sa mga banda dira di ba mo gani nga do first time ini di sa siyudad sa Bacolod nga ini nga mga opening salvo grand rallies updan sang mga performers ti siling ko hindi ta mag-gauge kung tanawon mo abe kung sa attendance, basi kung na nagkadto dira ang ginkadto ang banda bla, ang kadto mga artista, no? Muna yang akon nga pagtan-aw sini dira nga basi mga artista ang ginkadto da kang hindi ang mga kandidato, hindi para magpamati sang mga plataporma kag programa sang kandidato kundi magtan-aw iya sang performance sang mga banda ni kag sa mga artista da. Ti siling ko do budla i-gauge no. Ang mga tawo nga magatambong. Ari pagid ang isa nga nakita ko pagid. Dungan niya. I think there is a Bacolod, this is the very first time nga ang duha ka nag-enkontrohan na nga partido, nagdungan grand rallies. Di pareho bala, let's say, ako abi neutral ako no. Why ako ya sang ginaupdan abi, why ko sang napili pa ya nga butuhon magabot ang eleksyon.
Kay si Masiling Kuya Bing nga mamati ko anay sang ilang plataporma kasi ilang programa. Kundiin ako mainganyo nga klase sang programa, kundiin kung inatanaw nga mayo nga programa didto ko. Ang problema subong dungan sila ya. Hindi man ko pwede kasaylo-saylo. Di na? Hindi ka man kasaylo nga mamati ka spiyak, mati ka to spiyak. Kay dungan sila mo. Di ang matabo sinadira, isa lang ba pamatian ko, hindi ko mapatian ang isa. Di ba? Amo nang isa subong ka. First time niya tabo sa bakulod mo nagdungan niya, ang nagdungan ni man. So first time hindi nga natabo, no? Kung gindungan abe, parang taksanay Abing rason abi sa magtimbang nga partido, abi mas linga taksanay ta. Sinong damo matenda. Hindi man ko pati sa taksanay na. Sa kayo nasa siling ko na, kunara kaya kung may mga performers ka na, tibasi nga kadto nga tao sa imo, hindi man niya para mamati sa programa mo, kundi magtanaw sa mga performers, di ba? Amo na yung kinalain, medyo may problema jutay, no? Sa mga ordinaryo naton nga mga butante, nga hulat kung tani nga mamati sang programa sang isa kag isa because of this situation. Nga nagdungan sila no? Nagdungan sila sa ilang way man sang basulon ta sa ila, ha? Way man sang basulon na ta sa ila, iti amo na yung schedule nila mo. Amo na. Nga hindi talang mahatagan sang tsansa ang aton nga mga butante, especially ni mga neutral nga mga butante, hindi ta mahatagan sang tsansa nga makapamati sa magtimbang nga bahin, then maka gauge kung napaasino ang ilang nga butuhon. Okay? So, pero tungod amo sina, medyo siling naton tani, no? Kung nakulang niya, tani, lain lang adlaw. No? Pwede subong ang isa, buwas ang isa. Pero tungod gidungan ninyo, tiway matadamay mo. So, depende na sa aton pumuluyo. Kung di ka mo mamati, kung di ka mo mamati, depende sa inyo kung di ka mo ma-attend dito sa may banda o diri sa mga lokal nga mga kandidato, no? Pero kung ang tuyo mo gid mamati sang programa kag plataporma, di mo na pagpili kung din ka kadto, no? Subong ni ang Grupo Progreso kundi nagkaraban kay na may short program gali sila aksyonan dira sa may siguro sa reclamation area I-check tabi si Action Jan. Kaya I think arat na siya. Tanaon ta ko na nung sitwasyon dira sa may reclamation area sa sining short program I think sang Grupo Progreso, no? After sang ila sining caravan kay na. Abi ko na ganit tapos na. Kay nagcaravan kay na so may short program pagid gali dira sa may reclamation area. I-check ko lang para may idea kita kung anano ang nagakahanabo dira sa sining short program sang Grupo Progreso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Upod sa aton patrol, man by Action Jan Diaz. Action Jan, please come in. Action na boy sa mga materion nagapadayon ining programa kon mini rally magsiring mini rally gamay nga pagtililipon sang isa ka political group diri kita subong nga gabi sa likod sa Pope John Paul II Tower diri sa may reclamation area. So para sa tumakaksyon diri sa may likod mismo sang SM City Bacolod Action Boy, no? Subong nga gabi 14 out of 15 ang nag-attend sa caravan kag sa rally. Iti 15 kabay kabilog ang mga nagapapili sa idalom sa Grupo Progreso, 14 lang ang nakatambong kay ang isa Action Boy medyo hindi nami ang iyang pamatsag, no? Actually subong nga gabi ang bago lang gito ko subong nga tinan bago lang tapos ang iyang atang mensahe si incumbent Bacolod City Councilor Cindy Rojas, and then tatlo na lang ang nabilin para sa konsihal kay titapos sila ni City ang Councilor Archie Baribar, Kapitan Jonathan Diaz, Ed Guillem, Councilor Carl Lopez, Cash Montalvo,
Rini Cito Novero, Dindo Ramos, and si Dindo Ramos among wala Akson Boy, no? Kay galain ang iyang pamatsaga. Subong nga tinion ang matag na sa iyang mensahe si incumbent Bacolod City Councilor Israel Salanga. Subong nga mga tinion, no? Gamay lang give, basi mapabati na naton, gamay lang kiti nga pag-mensahe, subong nga gabi reaction na boy, no? Salamat yun, no? Pagkakasala ko yung masaraming. Gabi sa mga tanan, ang pista nag-consumal, supportan din ako sa mga progreso. Aram mo nagsasalan sa painit, aram mo mag-opod, kaya ako sa muna. Ito siya din marami, kasi napunta ko sa grupo progreso. Pagkalubi ko kung ang nagkakapol, kung ang nagkainit, nakakadira sa dalan. Kaya ko kapalo kung hindi nagkakuha sa mga kusog. Sa pagsinusit sa amon, sa pagsiporta sa amon, sa pagpainit, kaya ko kapalo. Ang sigurado ko, ang amon kusog, yung amon niyo. Salamat yun. Salamat yun. Why ka gabi araw-araw? Kapag pag-isip, bisisyan ka mula pa! Araw-araw naman yun. Abi ko tapos na. Meron tanggal, gasolsit, sa grupo progreso, natin nakit naman. Pero ako lang bigalong din. Naari ako din nabulong sa grupo progreso. Sa inyong konsyempas ang pandemya, wala sa mga nag-jarisyo sa mga kaburo, kaya ang grupo progreso. Para sa pagbulo, sa siyudad ng Bacolod. Ako naman bal, report ko para boss, kay report ng mga tayo ng boss, yan bago na siguro, kami na bukas ng bago to boss. At lang ako lang siguro, nang ibigit yung mahulamit ko bang sa inyo, kay isang dinigan ko, at saan nagdabot ang bangkang mga agrises, at saan kayo na ibigit ang yung sa ating kaya sa nga lang ang servisyo publiko. Salamat po, ako sa luwag, si Isin Salanga, dito Nuevi sa Balota, alin sa ako, Tagatasin, mabuhay ang grupo ko. Akson na boy, no? Si Kot lang nila ang ilang mensahe sa kada konsihal Akson na boy, no? Bisan pa sa ibang mga nagpapili dari sa may grupo progreso. Actually, nagalin Akson boy? Kumusta? Action dyan, kumusta ang mga tao dira? Damo pa tao da? Actually, damo ang tao kay medyo puno na gitman, no? Ining ground diri. Ang talan sang kasulod sa may Baywalk bala. Kay diri nigin held hindi sa likod nga sa may mga balas. Diri sa may sementado. Diri Action Boy nagplastar sang stage. Damo ang tao, nakasuksok ang tanan pula. Do ka, ngay balas ng paribago ng mga pamaagi sa pagkampanya. May mga bitbit man sila ng mga placards, no? May mga placards kay na may nakabutang ang mayor ko, may bigote. Ang mayor ko, hindi pangayaw. Damo na bala ng mga karatula, Action Boy nakabutang. Hindi may ari pag hindi flag sang LGBTQ bala. Okay. No? Nga ginabitbit nila subong. Hindi kitaon sa komposisyon ang ibang mga placards nga bitbit nila subong Action Boy. Pero halos kada grupo may mga bitbit ng ilang mga placards kag iban pa. Ginakuha nato ng data kung pila ang ilang counted nga number of vehicles kay na estimate to mga more or less hindi magrubo sa 300 to 500 ka mga motor pa lang ina iya, no? Perti ka ni kalaba kay na. Laba gani actually ang linya sa mga salakyan halindra sa may Magsaysay Lacson, labot Action Boy sa area sang Gonzaga Lacson. Alin sa magsaysay, di na magsaysay Lacson na? BCPO. Sa BCPO, halindira, pakadto sa? Gonzaga, lapit di ba sa may Rizal? Tigid ka laba, gali. Okay, actually, ang bilog kaina natapos na bala wala pa natapos ang mga salakyan ngalin sa sulod sang Sacred Heart Shrine o Conodopi Church. Wala pa yung kalakat ang nagapila nga sa apat kalinya sang dalan sa may area sang Lizares. Hindi iban nga mga botante, o kung iban abing nga mga taga-suporta, gawlat pagid o nang ngita pagid sang salakyan nga ila para kaupod sa caravan. At itong misa nila kayo naman sa may Sacred Heart? Action Boy? Ang misa kayo na sa Sacred Heart nila ginahiwat? Yes, sa Lupit Shrine. Okay. Sa Sacred Heart Shrine, no? Sa Sacred Heart Lupit Church, Action Boy, dito nila kay naging hiwat ang misa. Mga mga 2 p.m. Natapos mga around 2:50 p.m. Nag-start ang caravan alas 3 ng hapon. Natapos Action Boy ang caravan. Tunga lang sa Bacolod yung Kadtuan, alas 6:30. Gabi na tapos gila. Abi ko mga alas 4 lang alas 5 gila tapos na. Hindi, 3 hours and 20 minutes ang counting namon.
Kay actually kami ganito matulog shortcut na kami. Kaya bala mo kung magsunod kami, basi bala hindi na kami kaabot, diri pag-abot sa programa ha. Kaya damo pag nagasunod. Kaya salasalaman ko kung din maagi kay ina kay daw ang halos kanang nga dalan do sirado tungod sa karavan. Pero sige nga may nag-contact sa to, nagreklamo kay nga traffic sa circumferential. Dili kay TOS kabalo nga may ara sang activity no. May ara sang caravan action na boy nga ginapatigayon. Ang ilaruta actually, nagsugod lang na sila sa may area sa Lupit. Nagkadto sila magsaysay, then nagliko sila pa magsaysay Araneta sa dalom sa flyover. Naglusot bilog na Araneta, ginusoy nila. Pakadto balik sa Miligares, dali na sa may Petron. Paliko naman di paliko sa may Pakadto Libertad ng area. Nagsulod sa Libertad, nag-left turn, gilibot kinang Libertad Action Boy. Nagdiretso dali sa kilid NOHS. Then from NOHS, nagdiretso pa downtown, Old City Hall. Then nagliko naman sa parkingan ko home site, Alihis, Takuling, amo na daw sa Luzuriaga. Then nag-go straight sa Lacson area, Action Boy. From Lacson, ginusoy, nagdiretso sa may Buri Road, digto ginayawan. Kay ato na sa Buri Road, ang puno, ang punta, ari pa didampi sa may Lagun. Kaya ang mga salakyan kay na, galingin manulo nila pangita sang likuan o konlotsan. Pero may mga traffic enforcer man na. Amo na nagaling bala kong kaisa kay kung may caravan, gayo gini sila nga gaan ligwaman. Kay kay na may nagalusot ng mga jeep. Di man lang alang gid man na sila gyapon kay may ipit gid sila sa caravan. Kung most likely pwede lang na divert na lang gid sila ngita sa ibang lugar nga maagyan. Kaya pagsugod sa lokal nga kampanya ginalauman gid ang kangay sila nga mga aktibidad action na boy no. Anyways, ang counting, ang ginisi atag to namon kay nga number nga 300 to 500 motor lang to. May 58 vehicles pagidya nga mga upod. And then ang iban, wala na nagupod sa caravan, nagdiretso diri una sa area sang Bacolod o sa may Pope John Paul Tower. Action na boy. Dasan action dyan? Yes. Dasa nakita ko kay nausurbahan ko sa dalan kadamo sa nga bantay nga mga tao man oh. Ang iban dra na lang sa dalan nagulat. Kay gutok na ayaw wala sila guro panigalot. Dudusok sila kaugalingon para lang makasulod sila kag makakita man doon na hidlaw gurong iban la kita kandidato so kaya after 2 years no subong ang isa man ka mainit nga away sa posisyon is Vice Mayor ang nagkataw subong si Vice Mayor Elcid Familiaran Jan yes magbutang ko sa imo nga telepono liog di kwan liog di layo-layo jutay sa speaker para daw hindi sa blado baffled. Oh yes, a reaction boy try tabi. Vice Mayor Elcid Familiaran action boy aton pamatira. Testaman sa akong political life. Wala kita ng pinakadamo na tao na nagwa sa ila panimalay. Ko si Keanu Reeves nagabot. Si Mayor Bing Leonardia malagalit. Kalakpakan ka! Sabi ko, si Arjo tayo di nagabot. Si Sana tayo di nagabot. Ako na tawami na di Boya Bunda. Kita na itabot. Maayong gabi. Salamat po. Boy, Vice Mayor. Si Boy Bunda. Action boy. Sino sa kuno si Boy Bunda? Bali Vice Mayor na salaan sa kuno nga si Boy Abunda. Kay Kalbo. Kung kalbo Boy Bunda daya. Amo niya ang word of the night. Kaya damo sang Boy Abunda gid ang iyang nasalaan siya, no? I think si Vice Mayor Familiaran do proud na siya sa iyang pagkakalbo ya. Oo, kay ti asset din ako no. Oh, proud na siya. Kunya na namo, tatak yan na mo. Amo nang iya lucky charm. In the same manner kung si Mayor Bing tatak yan, yung bigote man. Oo, kaya ang baga ni hindi siya makilalaan kung wala sa bigote. Correct. Si Marco may bigote sa ating mambagid nga sa gina si Mayor Bing Leonardia. And we ginaklaro lang naton, mini rally lang kini sa Action Boy. Kumbaga do tipon ng bala after the caravan, ang opening salvo ya, buwas gid.
Buwas ginlawag siya. naman nila kay Inadri na ang opening salvo is sa area sa Bacolod City Public Plaza, no? Dragit na. Subong naman, it's congressional candidate Dan Atayde ang katag sa iyang tayo, boy. Dari sa may intablado, no? Taot pa sila. Anyway, duwa naman ni Bilin. And then after sini, wala naman other program. Reaction boy. Gamay lang kay congressional candidate Dan Atayde. Ako plagi ka ako gid ang grupo progressive. Pero dalaw na dalan! Fight! Kapit yung zero na dalan! Ano mas kami? Abang na digon! Siya tayo, nag-upod sa grupo progreso, 15-0! Pero hindi tayo ka mo? Kaya kung siya makita sa ito? Ito rin ko ako. Ang gano'n ito yan. Okay, mayong gabi sa inyo tanan. Si Dana tayo de. Mabuhos, mabuligon. Ang katarapasuan para sa inyo tanan. Kag look sa Ginoo. Ha? So, kag hindi ingrato. Okay? Si Dana tayo de. Tupod sa grupo progreso. Para kita tanan magbinigay, kag utbanay, kag napasalamat sa Ginoo, na tanan sa di utbanan sa bangkasi. Sino ko gusto mo? Dan! Abante! Grupo! Piton! Fight! Mayong gabi sa inyo tanan. Number 1, Congressman! Son, that's congressional candidate Dan Atayde. Last nga naman nga matag sa mensahe, amo naman yung next si incumbent Bacolod City Mayor being Leonard Dia, no? So, kita nyo, mabatihan sa tumatag palamati, nubo lang gini siya, kay tagpilala ni Kasigundos ang ginatag sa ila, and then after sini, maprepara naman sila para sa buwas nilang activities at so na boy pati kayo noon sa opening salvo. Ari, no? Amatag na sa iyang mensahe si Mayor Ding Garcia, may ginalawag sila, no? Mapila ka mga introductory statements kag ang achievements or background ni Mayor Bing. Kay naman action boy dikto sa may Sacred Heart Shrine in nagpapalabas blessing, of course, ang bilog nga grupo, ang mga miyembro sa Grupo Progreso. Kung makita natin, wala din man nagliwat ang ilang food color, no? Pula ka green, no? Pula ka green action boy. Ang ila uniforme, subong may kinangtunan nila color yellow, no? Ang numbers, ang printing sa pangalan color yellow, then ang bio color red kag color green. Action boy, no? Ari ang introduction sila para kay Mayor Bing Leonardia. Correct, hindi ginay mapulgas. Tambala ko anay, dali lang dito. Nang gigigil si nanay, kabalo ko. Pero kinapabukan ka sa Bacolod nga. Longest serving mayor sa siyudad sa Bacolod. Laba ang listahan kung performance sa pagkakabalan. Ito mo ka beses ng most business friendly LGU ang Bacolod sa siya mayor. Top Bacolod City ang Bacolod sa siya mayor. Mang-template ang Bacolod sa pandemic response sa Western Visayas ang siya mayor. Siya ang pinakalapit sa presidente sa Pilipinas. Siya man ang nagaisahanan na mayor sa Bacolod ag Negros sa Gambot sa bilog sa Pilipinas na appointed no sa Advisory Council sa LEDAC Buksulingon ginasaligan sa presidente sa Pilipinas. Iyan ang harusda ang stage, no? Harusdaan ko. Presidente sa League of Cities of the Philippines.
Kinanglan ta pa na bala palawigon pa. Damo bagay pagulang kinawaldan naman sa 5th Asian Luminaire Awards Outstanding ano to? Lord! Ang kinkanto nyo din plataforma o kung concert. Ang kinkanto nyo din artista o kung plataforma. Si sino matutod ng artista sa Bacolod? Si Mayor Bing ano? Pangayaw? Ano? Ano? Si Mayor Bing! Lola Latina! Ako na ang ng Florida State kay Mayor Big Action Boy. At ito ang pakikakpon ng bungko and then makatag siya ng iyang mensahe. So mga gabi, expected na to, medyo lipot lang kitnin. Ano si Mayor Big? Music! Hindi ka gusto maggabihan tadi? Kaya hindi nila buwas makita na pa na? Kita nyo, tanong sa konsyel, lipot? Lipot maghambal? Sinong konsyel nga ba? Ha? Liputon to lang ni. Kaya para buwas. Fight. Kano gusto nga fight? Subong ko sa buwas. Ha? Fight ng buwas eh. Anyway, ang istirahan na natin, mini rally ini. Kaya kung inyo nagumduman sa nagliligad, matapos abot ang atong motorcade, pero ulit lang ka. Kung galing sa nagligad, tungkol sa inyong mga submission, nagtinghata nga magpililiton. So, para rin sa gamay nga grupo, inisipong ang atong tinutuyo amo nga para mas makilala niyo pagit ang atong mga kandidato. Ganun nga mo. No? Pero, sa ang kamo, diin ka mo kay ilang alas 3 at alas 6:30. Ha? Diin ka mo. Kabulot ka mo. Today, buong adlaw, we made history in Bacolod City. Ang natabo, kag natigayon sa Grupo Progreso was the longest caravan ever in the history of Bacolod City. Kita niyo to? Halos 4 ka oras. That has never happened before. And more importantly, ang amon niya nakita, hindi lang ang kalaba sang aton nga motorcade, hindi lang sa kadamo sa nagupod sa motorcade, pero mga tao na naglinya sa dalanon sa Bacolod, wala pa rito. Kung ibase sa entusiasmo, kung ibase sa ato nakita, makahambal kita nga siguro na ang aton Mayo 9. Agree! Okay. Ang nakita natin, natabo pa. Siguro, ang anggid lang sa to, atong pag-abot ni Manny Pacquiao nga kaluluntat ko sa dalan. Kung kang ina, pila ka beses, naguntat ang motorcade. Kay yung dugok, yan nagdugok ang tao sa nga dalan. Gusto sa talimapakip? India. Pero that was a show of anong kabubuton sa tao. Kaya ito mga tao, wala man ito ginghakot. Kamu ginghakot ka mo. Ito mga tao, laging bayaran. Kamu ginbayaran ka mo. Ito mga tao, tumandok sa Bacolod. Kamu tumandok ka mo. Yan ang lain ng kay. Bakit ito mahakot sila mga tumandok?
Para magdamo sila. Kahit kung maghakot na sila pangayaw. Kahit kung padamo lang tumando, hindi sila kapwede sa grupo progreso. Kung may pangayaw tiyambot, pangayaw lang na sila eh. Diba? So, salamat Jid sa inyo salan. Salamat Jid. Salamat Jid. Kahit kanami, yung mayurbing ka mo, ang arang asawa ko. Kaya basi, hindi pala siya magpati. Dito siya. Arang sa asawa ko. Amo na nagabihin ko. Wala na ko kasing get, fight. Kasi mga galibot ko, kita na ita. Tapos hindi ko fight. Wala ko sa kabalo. Kung magsindit ko siya, karoon, adolain na niya. Okay na siya? Laka na niya sa lagaran sa malaka ng asawa ko, gupod sa akon sa mga muna kay ikaw sa mga private person. So, ambi, ede, pati lawi mo siya, ambi, palakpak mo. Ang asawa ko, the one and only. Hindi ba? Sino ka na one and only? One and only na ka mo? One and many. Pwede, palapakan, I love this girl. So, ara pa rin kayo siya, kilala niyo ng barata ko? Kilala niyo na siya? So, sino na siya, babe? Ikaw tara. Ang ngalan niya na ginsunod naman sa Mascara Festival. That's why ngalan niya si Kaya. Ano sa Indonesia sa Mascara Festival? Kung doon ko na lang niya magtuntat kay madaranan ko ni karoon tapos ito. Pero siguraduhin ko lang, buwas, ara ka mo. Kasi ging kapoy ka mo subong. Kahit madula ka mo, boss. Mag-abot ka mo, boss, sa plaza kita mo, di ba? So may posibilidad kapag abot natin sa kalatabo sa una, mapuno natin ang atubangan sa plaza. Pag mapuno, ang hindi magkatingner sa mapuli. Boss, hindi ka mong puli, kaya sa likod, butangan sa lead wall, para sa brasaw. Minsan ako kung gagawa ko na, wala. Wala ko talo. Makita ko mga mama na, oh. Action boy, no? Si Bacolod City Mayor Evido Bing Donadia. Anyway, naghali naman sa may podium and then ipila na lang ka mga reminders, no, sa iya nga mga sumalakdag action boy. So far, amo na, no, ang pinaka-latest update sitwasyon sa area sang Pope John Paul II Tower sining mineraling nga ginapatigayon sa Grupo Progreso. And buwasa ang opening salvo, no? Sila nga action dyan, way pas nagka-plastar sa ilang mga programa da, kay plataforma, kundi buwas pa na imabatian. Yes, wala pa gid, wala pa plataforma. Amyara gagmay nga plataforma nga part sa ila introductory speech, no, gina-introduce sinabi, ginapalayag ko na nung ila may i-plastar nga plataforma. Pero siling abi nga mismong kandidato gid nga sila gigaplastar it sa ila plataforma. Wala pa subong nila ginapalayag action boy. Buwas pa ina. Buwas. Sige. Yes, so pa man ang pinaka-latest update diri sa area sa Pope John Paul II Tower, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Sinagasiling sa tutarang niya maka-aksyon sa di kamang yabahin sa Pinas, laboton ka sa amon balikta kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. So at least mga ka-aksyon na napadadangat natin sa inyo, bisan paano, ang sitwasyon sang unang adlaw sang kampanya de sang lokal nga makandidato diri sa siyudad sang Bacolod, no? Tanawon ta boss, nanang mga sitwasyon, but rest assured nga boss nga adlaw ining mga plataporma, programa sa aton nga mga lokal nga kandidato sa siyudad sa Bacolod mabatian diri sa Action Radio Bacolod, no? Gusto naton nga mabatian ninyo
makahimo kamo sa mag-gauge ninyo aton mga kandidato, then you can make a wise decision comes May 9, 2022 ang adlaw sa aton nga eleksyon. Mga ka-aksyon, magabalik kita sa aton dugang pagpahalaga diri sa aksyon firing line pagkatapos lamang sa Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka. O mga kabida, sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook, mga ka-aksyon, share na ako na kita, no? Follow, like, and share sa aton nga FB Live, okay? Good evening dira kay Yvonne Busher sa Germany, kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, no? Ano si Ma'am Vanessa? Yalin sa Agas, sa gabi niya, Kurt Nathaniel de la Torre, monitor lang sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, mga gabi. Nicanor Tikala, Borgs Asa, shout out na sa mga friend niya at Reg Slow kag Sherwin Zapanta sa Purok BM, Barangay Takuling. Ana Sinoro, good evening man, kag kay Bebing Francisco. Greet niya lang kuno miga niya si Vanji Montero, tupad balay niya kag sa Villa Estefania, no? Migo ko da Jan Lastiere, maayong gabi man sa imo. Thank you for monitoring. Elvira Hilogo,
Kay Melili Oligo, ginatamyo niya si Ma'am Van, Miss Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa, no? Marilot Travilla Catinoy, kay Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Sa Camela Bacolod South, Camela Homes, Barangay Tangub. Kay Leia Yanger Esquivel, Christine Minias Villalobos, may gabi, no? Bon Ignacio, sa La Carlota. Dira kay Manjo Arnejo, kag kay Phil Alansagay, amigo, may gabi dira sa imo. Kay NJS Candido Hildore. Baumayo, gid kay may ayuda. Sa ano nang ayuda na? Sige. Janelo Sanzino. Nya may radyo kada ngayo ko be. Ay gala. Hindi ko makuha sang konman sang radyo man. Why ko radyo? Sige lang. Sige. Barky Tribe. Kay Kimpo Yulo. Ay gabi, no? Imbong Jocampo. So good na ni ang tubod sang gripo kay ano nang tubod gripo. Virgil Alpinda sa Celine Homes. Michelle Cordero, Michael Cordero, kag good evening mo kay Sol Cordero, no? Aileen Rojo sa Agisan. Tamnya niya si Badoy Rojo, Mike RB kag XC. Ma'am Vanessa Mayo, may gabi sa imo, Tete Hoka Tetangata, salamat gid sa stars again send. Kia Ora, Jenny Sulgon, may gabi man, Nilda Bilyote Olarte. Miss Georgia Gargasiran. Halong makono, makulod nun sa dalan. Virgie, classmate, Mare, Ligaspi Coloso. Toto Asis sa Pangasinan. Da pariyok na si Action Eric kag si Vice Elcid. Sa ano na? Ang pariyo sila do hindi man niya kalbog si. Homa Lumena, Aris Vargas, mga gabi. Lani Algarme. Anong klaro-klaro lan eh? Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Jonalyn Ninyaldi Cripito. Tamyaw niya lang kay Raf kag Roda Mutin Marmeto. Abelia Candido. Nicanor Tikala, no? Eda Ramos, mayang gabi. Kag sige. Salamat nila sa tanan nga nag-monitor sa aton sining pangalagad. Sige, standby kita ha, kay damo pa kita mga obligasyon dre, no? Standby. Ginatamyaw talang anay gali si Mrs. Alvarez dira sa Barangay Tangub kag sa mga merkado kag Herrera family. Hi kuno kay Renz Duran. Thank you gid Ma'am Van remembering. Salamat. So, standby kita mga ka-aksyon ha sa atong dugang diri nga pagpangalagad sa aksyon firing line. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na kaligad sa takna nga alas 8. Balik sa aton nga pagparagan sa Action Firing Line. Ining aton nga eleksyon bala subong kadamo sa mga supporters nagaupod sa mga kandidato. But we should remember nga sa idalom sa aton nga election code, may ara kita nga ginabawal para sa mga supporters para mabalaan nyo na anong mga pwede maimo ninyo, na anong hindi pwede, no? So, aton sa mong bisita, aton amigo, si Attorney Revo Sorbito, ang aton nga election officer diri sa siyudad sa Bacolod, para at least makakuha ka mo sa ideya bala mga ka-aksyon, especially sa mga supporters sa kandidato. Anong pwede, anong hindi pwede kung supporters kamo, especially kung nag-upod kamo sa kandidato, no? So, sa aton linya, Attorney Revo Sorbito. Attorney, mayang gabi. Mayang gabi, boy, no? Mayang gabi sa mga tagpalamati. Yes, salamat gid for our time, Attorney, kag kita way patakit anay gid siya bala nga naka-indistoryanay bala, no? Anyway, Attorney Areho, ini mga supporters bala kay gusto na lang may ara man sila bala ihibalo nga ano ba lang hindi pwede kag pwede ngay muon sa mga supporters, Attorney, para daw guide lang sa ila. Well, actually, boy, na-meet na a few days ago. I already meet the candidates, no? And some of their leaders to give them a final briefing on the do's and don'ts sa mga pagkampanya nato, no? So, well, sa aton, para sa benepisyo sa aton tagpalapati, una, of course, we'll talk about ang campaign material, ang posters. So, basta ganing ato na posters, ang ato nga legal size na is 2x3 lang, no? 2 feet by 3 feet. Okay. O, tapos, inista, pwede na lang ibutang sa ato na designated common poster areas, no? Sa taga-barangay, mayroon kita na-define na mga common poster areas. So, dala lang pwede kumutang, no? Except, of course, sa mga private properties, no? Wala sa limitasyon sa bong, hinumod sa petition nga pending sa bong sa Supreme Court, ang nag-issue sa TRO, nga mga campaign materials, no? Arang sa private property, hindi natin matandog, no? So, ikatuwa, regarding naman sa aton nga mga campaign rallies, no? Sa in-person campaign natin, magnaog na ang mga kandidato sa barangay, na, of course, ano man,
we have to observe no ang ating mga tawag na minimum health protocols. Okay. So bawal na subong actually boyan ni magano kumusta, sanay, magbayanay, mag-selfie, no, ginaguso, no, nga maduba ang atong social distancing. So paano attorney, how do we implement that? Kadamo-damo sang kuan bala kapin pa ko may mga rallies niyo, kadamo-damo may may pagi kita paano ma-implement ina? Well, actually, boy, no, after the rallies, during the rallies, ara kita mag-monitor sila sa ilang mga campaign activities. At the same time, after the rallies, they are required, no, ang mga kandidato are required to submit an affidavit of compliance, no, na nag-comply sila sa ating minimum health protocols, no. So, kung, for example, why sila nag-comply, nagkaroon mag-submit sila sa affidavit ng compliance nila na sala. So, that is a ground, no, sa kaso against sa ila. Mm-hmm. So, why labot sila sa kita nga mag-monitor ang barangay official sa monitor man na. So, kung nagsala ang ilang, let's say, na declaration sa ilang affidavit of compliance, sala, kontra sa atong mga observations sa monitoring report, so they would be liable for an election offense kung may mag-file ng complaint against sila. Okay, of course, with the proper documentation, kung mag-file ka sa complaints. Yes. Amo na ang isa sang nakita na kundri is mabudlay ang ining na tawag ng social distancing mo kay tungod sang mga rallies bala, tungod sang entusiasmo sa mga supporters, sometimes yung kalipatan nato nila. Yes, budlay gina-action boy, but of course, these guidelines, these are new to all of us, no? Mag-unay para sa ating because of the pandemic. So, I believe, no, candidates should exert conscious effort na mag-abide din sa guidelines. Kasi, kaya, ari mo lang kita di pag-observe, sa mag-monitor, sa mag-report, no? Kaya kung may mag-file kaso kontra sa ila, atubangon na lang ila. Kaya, ka, dako man nga bagay, kaya isa sa mga liability rin nila is, prohibition sa mga holding public office. Inalit na rin dumaog ka, nagmaduktan ka ng kaso kontra sa imo, kasi hindi kaya apong ko kung mapahaling ka sa iyong pwesto. Okay. So, medyo ang silingili nato nga kung may complaint, basi ground na siya nga, hindi ka ma-proklamar? Yes, actually hindi ma-proklamar. Why kita sa mga pre-proclamation controversy, pero inalit lang magdaog ka kag magduktan ka ng kaso, kag siya pagbalila sa ating COMELEC Resolution 10732, as amended by COMELEC Resolution 10769, no, ang rules sa ating campaign activities, no, basi matahalin ikaw sa imong posisyon. Okay. Pero atagon ta ini, no, ining mga paglapas sa mga protocol naton, especially health protocol naton, hindi lang yang kandidato ang pwede nga mga liable ni, kundi bisan ang mga supporters can be held liable. Well, actually, boy, ang covered sa atong election rules, no, atong mga kandidato. Okay. So that's why dapat nila i-edukar mo ng ilang mga supporters, kay kung ang sala sa ilang supporters, sila na actually ang manabat sila. Ina siya, muna siya. Let us say, why go observe sa social distancing, ang kandidato, manabat man sila? Yes, kung for example, nagkakampanya ka mo, and then ma-document ina kamo ang inyong grupo, no, upod sa inyong mga supporters. Wala ka mo nag-observe sa atong guidelines, no, sa ang nag-provide sa atong COMELEC resolution, kaya sila covered niya sa atong mga resolution niya, ang mga kandidato malang niya mo. Okay. So, that's why even sa mga postering, kung wala natin natudluan natin ng mga supporters kung anong sakto nga pagbutang, anong mga sizes. Ang eventually, ang manabat niya, ang kandidato nga ang iasura gagawa dara sa mga posters. Okay. Di basi ko ni mo, basi ang panapik, ang kontraman, tapikan ta ni Blas ang amos ni okay, para nga makasuhan isang kontrata, oh? Okay, that's why, boy, no, may mga illegal posters, no, oversized posters, mapadala kita sa notice sa concerned na kandidato
and we give them 72 hours to remove the same. Okay. Otherwise, it will be presumed na sila ang nagkabutan ng mga posters. Okay. So right then and then, hindi masalaglidahan pagpasakan kaso kundi they will be given the chance nga pangkakaso na kung anong mga illegal da nga pagpanapik, pangkakaso nyo. Kay kung hindi, tika mo nang manabat kundi nyo pagkakaso na, mo nagle. Yes. That's true. Ati daw kuan manggali daw medyo may kuan manggali may tawag hindi man lenient actually no kundi nga ti tagaan mas la chance to rectify kung anong sala sa ilang mga supporters gali. Yes, kasi of course we also have to observe due process man sa aton nga mga kandidato. So mayan managli kay tsakto man kay hindi man nga basi tuod kon ang supporter to tama bla kay enthusiastic bla kag halas ang panapik da kag hindi among pagpanapik kay gali then hindi man gali right and there nga pasakaan dahan kaso ang kuan ang kandidato kundi they will be given the chance nga rectify na ang sala ang ginhimo sa ilang mga supporters gali no so mayan man kay tagaan sila sa tawag naton nga due process no but anyway attorney ining mga rallies ti buwas nga daan diri sa Bacolod duha ka dagko nga rallies mo ang himuon sang magtimba nga grupo paano ning social distancing ni man kay matyagan ko to show force daan mo. Yes, correct na action boy no so but it's actually we have observed that no sa rallies ni BPM ni VP Lenny but kita sa Comelec of course because ara kita dira the monitor we will just report our observations for record purposes. So kung kinasuway sila ila sa ulihi sa pagbayad sa aton nga Comelec resolution, ila na niya pagatumangon and but we are mandated to report what we see and what we have observed on the ground. Atagon ko lang attorney if ever gid man may mga violation ang Comelec would not initiate the filing of the case kundi ang kung sino lang nga interesado nga partido muna. Yes, muna dahil yung ginambal ko sa actually for the past few days damo sang reklamo sa aton damo sang nagapanawag reklamo ang atong ginambal sa ila nga kung gusto niyo ma-actionan you have to file cases. Okay, we will be with you in prosecuting these cases. No? Hindi kami mag-post sa Facebook. Kaya ang Facebook kaya ko sa kurso na nila yan. Wala kami mag-blast nila yan. Correct. No? So, ang ako minambal, file ka mo kaso para seryoso tayo ni. Ay kung nakay kung uda ka walwal sa Facebook, wala niya tulos. Ang Facebook niya, kung nakasakpal ko na, patunay lang ulit ang credibilidad, pero ay ginaya tupa. Correct, oo. Laban pa damo pa fake news, no? Amo na. So, at matag ina nga ang Comelec hindi mo ipagbasulon because they will not initiate the filing of the case. Kundi ining kung may reklamo kamo, file lang kamo kay updan kamo sa Comelec kung may merito ang inyong kaso, di ba? Yes. In fact, kung may ara maging mga valid complaints, we will guide them, we will tell them kung paano na overcome, okay? Because of course, we also want to prosecute, to seriously prosecute those who are violating sa aton mga guidelines. No? Kasi actually, sa una, daway lang ginatapak ang aton mga rules. No? Kasi una bes, why mas seryoso ng mga tagreklamo? So, kung may seryoso ng mga tagreklamo, buligan tayo na, supportahan tayo na. Sige na, utod liyo ko ba, Nabi? Daw ka namin isang topiko nga ginistorya ta. Kay upod sa kay Attorney Revo Sorbito, atong diri nga Comelec officer sa siyudad sa Bacolod. Attorney, you were saying, pasensya gid na utod kita kadali, no? Yes, I'm here. Attorney, you were saying? So, we encourage candidates or any person to file a case seriously. Tagid niyo, ipatukan tagid kay meron man file tapos mo lang gana. Gani man. Attorney, nakita ko kay Nabla si Commissioner George Garcia. I think na ang na-touch ang topic parte sa vote buying ba lang. I think ang Comelec would be very stringent on the implementation sa aton nga kasuguan parte sa vote buying. Well, again, ang ginambal ko, ang vote buying, hindi mo lang na pwede malaligar kita vote buying, there must be evidence, there must be documentary evidence, testimonial evidence. So kung may araw si mga hitabo later on, in the next few weeks sa itong local campaign period,
kung mayara ka mo makita, ma-observar ng mga vote buying dira sa kanyang mga kampo, you file a case. Para seryosohon mo. Supportahan tayo na. Of course, gusto tang atong lawi na ipon man mo. So, galing kayo bisan maano kung nakatalo ang ipon, kung wala sino nagreklamo, wala sino makagat sila. Correct. Ang importante dito na nakuha ta ng punto nga kung may reklamo, file ka case with the necessary documents needed in filing a case. Kag ang COMELEC can also give due process sa kung sino man ang ginareklamo o kung ginapasakaan sang kaso. Yes, that's correct. Sige. Attorney, salamat gid for your time, ha? Thank you very much for your time. I think nakatag mo na sang jutay nga giya sa aton nga mga ka-action bala. Magiyahan man sila sa how to conduct insakto nga kampanya sa karon nga election, attorney. Salamat gid, attorney. Simboy, I would like to take this opportunity pasalamat sa inyo, sa Action Radio, sa ibang mga katapos sa media, nag-aatagi sa aton sa oportunidad, makalapalabot sa atong mensahe sa pamuluyo, kagabulig man of course sa aton nga mag-ataga informasyon sa aton nga mga voters. No? So thank you, Gate, kung lang ako lang inyong suporta para maubata ini nga maging successful ang election sa ini nga coming May 9. So thank you, Gate. Good evening. Salamat man, no? Attorney Revo Sorbito, ang aton nga election officer diri sa Ciudad San Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:21. Mabalik kita, ha? Kaya damogid ko na miss diri nga nga obligasyon, no? Mabalik kita mga ka-action. Standby sa Action Firing Line. Pagkatapos lamang sini. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Maayong gabi lang kay Jean Buarom, classmate mo kumare, maayong gabi. Christy, good morning kay Jonalyn Ninyal de Cripito, kay Roda, sige sa kay Raf, ay kadamo, manisang imo ginapatamyaw, miga, no?
Ray Flores Baryoga, kag Veronica Santillan Manukan. Mayang gabi. Ay, si Crisy. Mayang gabi si mo, Crisy Samiliano, good evening. Andrea Amanda Jaime, good evening man. O, sige. Mga ka-aksyon, oy, si Kagawad M. Saboso rin. Gawad, mayang gabi the same one, no? May ginirigurahan kay na, ay nang rotabla, nga Negros Panay, nga Puerto, no? Dira sa EB Magolona specifically, no? I-check ko na si Action Ida Naboso sa sining gininagrahan karon nga puerto dira sa Banwasang EB Magolona, nga muni siya ang puerto padulong dito sa Panay, no? Sang mga sakayan pandagat. Check ko si Action Ida Naboso. Action Ida, mayang gabi. Pare ka naman din. Singanan ka nagid nga dayunon tan lang tong plano ta na kamatamat na baka siminto bla sila. Ito sa ginobra mo sa mga overtime na pwede na lang sa bitaw na lang yan. Kandiin ka na lang yun yan. Sige lang bala aran taya. Buwas Dito ako. ba guro nga, yung pa ikaw na lang tumabiyahe sa sang barko, sa sang FF shipping to ay. Sige lang. Buwas ara naman ko sila ni Action ano, buwas ara naman sa buwas. Gani, buwan ka, ara ka naman. Ay, ang buwan ko na yan napakati mo. Sige lang bala, sige lang amo ginaya. Mahirap maghanap ng pera. Perfect. Pagkatapos, hindi ka ron, tulog ka na lang ba kita na ikabuas? Oh, kita yung buwas ara na aga pa. Ara ka buwas. Yeah. Oh, okay, sige. Pero kabalo ko hindi naman late. Pero anyways, Action Boy, kaya good news ni sa, diri man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Subong man sa, dito sa mga taga-probinsya sa Iloilo, particularly sa my northern Iloilo. Kaya ginagurahan niya kaina ang mag-o ni siyang puerto sa located ni sa barangay Mantaangan, Banwasang EB Magalona, para mag-connect ini sa isla sang Panay, particular sa Banwasang Ahoy, Iloilo. Aso sa Ahoy bali ang dungka sini. Yes. Kung para sa mag-visualize mo sa aton sa mga listener, dira ka na masulod sa barangay Alicante, wala nga bangga. Okay. Siyempre, pawala ka. Pabaybay. Oo, pabaybay, pawala ka sa Alicante. Okay. Oo. From the highway, galing Action Boy, although diretso-diretso, ang sinikadong dalan, do mga more or less 3 kilometers pa, at makalambot dito sa port. Paagi kay Kagina, ikabalo naman kita kick-off sang local campaign mo. Wala to Kagina si Mayor Marvin Malacon, pero arang representante niya nga si Engineer Erwin Soñado, basa gito yang hambag gito ni Mayor nga nagapasalamat gid saya sa FF Shipping Company. Amo ni siyang private company nga madumalag sa mga sa Port Action Boy. Kay nagapasalamat sa kay dako ini nga bulig, especially sa mga taga-Banwa sang EB Magalona, kay from sa ila man dahil makuha sang iban nga mga kinanlan nga trabaho, kag negosyo man sa gwaan sang Port Action Boy kung mag-start na ang operation nila. Ang banya, nagapasalamat man sa mga stakeholders nga nagbulig nga madayon gid ang nasanggit nga proyekto, kag nagpasalamat man siya sa presidente sa ining kompanya nga si Mr. Frederick Cruz. Bangod nga napili ang Banwa sa EB Magalona nga pasukuran nila sang port. Pero so, bali actually, inang puerto na private port na siya, gano'n? Private. Okay. Ang kagwan ni Action Boy ng ang FF Shipping Company, sila funded, ila kapital. Wala sang other, Sila man na biyahe. Sila ginada. Balik ko na sa naman to, roll on, roll off na lang vessel ang biyahe, dira? Yes, Action Boy. Every every Wednesday and Thursday pa lang ilang biyahe. Isa sa aga, isa sa hapon. Ano kalawig ang biyahe na from dira sa Mantaangan, pakadto dito sa Ahoy? 1 hour and 10 minutes. 1 hour and 10 minutes. Okay. Yes. So, lapit lang, ha? Mas dasig na yung Action Boy. Actually, kagina, gamit kitaon ko yung kitaon ng island Balahao. Ang Ahoy, I mean.
Basi kung natakot sa piyak kag nagabay-pay ka mga dali. Natabok na di, pwede makita, hindi. Ang ano? Nakato ka sa piyak to bla nga isla bla may tao to bigaw hulat sa imo nga. Den nara ka na da, lapit tabok na di, pwede makita, hindi. Ang tao, hindi mo makita. Hindi Pero makita, mabalaan mo nga may kusina, gaaso, galuto sila, makita mo. Muna. Ang tao, hindi. Abi mo ah. Magagaluto sila makita mong aso. Oo. So lapit aso. gid ha, lapit gid gali ha. Lapit gid si Action Boy. Kag ano ni nang syempre advantage ni kay dito do ka ano wala ka ideal na isang lugar to. Kay existing port naman ni daan dito sa Ahoy mo. Daw na daan lang na tapos yung develop yung buksan ni Galuwat. Lapit na rin siya dayon sa ang next sige na dayon Sara, Iloilo. Lapit na ni sa Isla Regante. Sa Sicogon Island na mga tourist attraction man dito sa probinsya sa Iloilo. Si hamak mo sa una Sugboy magpa-isplay ganit sa maagi. Gabi ko may silakyan ka. Agi ka pa Bacolod, Dumangas. Wala pa ka oras. Tapos biyahe ka pa Dumangas pa Northern Iloilo naman. Layo-layo. Kaining Ahoy ni is the northern part of Iloilo? Muna? Yes. Northern part man yan. So lapit na da Isla Higantes. Oo. Yes. Magura mo ng kantuan tada sunay. Damo iganti. Damo iganti. Oo, damo na iganti. Galing doon, digig ko tuguro ka ngayon. Pero nami idea yun sa asan ba? Kagara, ito gani kagina ang municipal mayor sa Ahoy, si Honorable Jet Rojas. Para siya kagina upod ang pila ka mga official man para magtambong sa sining inauguration. Okay. Pero kung makakabalo ka, para sino ang kasagad baglangoy, pwede mo na naman yun, Ang kwan? Ang Ahoy? Oo, kay kitaon lang siya sumbo. Yan. Pwede kay hindi mo kuya dali-dali malunod. Diyan kay galutaw kuya mo. Mo Hindi mo akong lang ko sa likod mo. Pero nga, why si Mayor why si Mayor malakon kwan? Piling salmo ya? Wala sa kanina. Nga may kontra siya? Tama, sige ko pa naman sa iba niya mga kung sa bagay. mga group mates. Doon sila. Project. Pero pag ano niya, boy, nang wala, i-announce lang nila kung saan ogit sila ma-operate, kag kung tagpila ang ila-race sa passenger, kag makiter man sila sa cargo. Away pambalaan kung pila ang plite? Wala pa Action Boy, ang bali Mr. Derek Post, nga na-istorya mo na po. Yeah, to be posted sa Sultan. Ang bali na. Okay. Ang schedule of trip later on. Kaya importante na inaugurate na kanina. Sa ibang information, pagid, ini-Action Boy ang isa-8 na puerto diri sa may probinsya sa Negros Occidental, sakop ng syudad sa Bacolod. Sino nga tag-iya to? Ha? Sinong tag-iya gani? Ang tag-iya sa shipping Si Mr. Frederick Cruz. Tiway mo sa akin ko maninoy? Kabalo ka na niya dayo. Niya sang sikang ko ya. Hindi ko wala nagsunod daw. Kung maninoy. Ano ko lang sablo mo sa akon? Importante na ang ilang schedule of trips mabalaan sa atong tumuluyo. Ang rate mabalaan. Amo nang importante. Di ba? Oo, amo na gani ang hambal ko lali kay nila sa iya. Tapos kinanglan sa mga model. Ang gano'n pa, siyempre, i-advertise nila mga vessel nila, mga amenities sa sulod. Daw model kasing barko? Ano kasi Sharon Cunita? Dati, kasi Sharon Cunita, hindi pwede niya, I'll create my own movie. So, importante na mabalaan sa pumuluyo ang kung saan ang travel schedule, ang balayar, ang rate, muna bala importante na mabalaan sa pumuluyo. So dra ka na dai masulod. Mabuligan ta sila nga makabalo ang tao kung saan ano ang ilang schedules and travel. Sang trips. Nan. Kuha mo. Balian hindi ako ganun una mo. Balian mama nga ko isang number mo. Boy, siya pa na ngayo. Sino na ngayon number, ikaw? Siya na ngayon number. Ang muna iya. Ano tayo balaya? Ang muna iya. That's what I'm telling you.
Kaya mo na da. Oo. Importante ready ta. Correct. Kasi sa Cebu mo na, may porta ya sa Breadco, Yes. sa Banago, dili sa Bacolod, Ara ang Cadiz, San Carlos, Tagay, Pulupandan, Victoria, sa amo na subong, ang Banwasang, Ibi, Magalon. Yeah, so at least may kwan kita, may options. Options. Yes, oo. options. Hindi ba daw pero mo katubula sa ahon? Oo, nami kay lapit sa Isla Higantes bila. Kasi kung may Oo. plano kita pila kadlaw kundi mapos na. Actually, gusto ko ginagawa lang katuan, feeling ko ikaw ito makadala sa ako. Yes, oo. Pero tayo dalon ta katani sa kwan sa Camp Sawi. Ay, sa Bantayan? Hindi man, yapan, nakabot. Camp Sawi. Nakasimple lang yan. Model ka sa Camp Sawi. This is the look of the Sawi. Bakit magpakasawi ang tanan ay nagpapa ang sawi. Amo na. Sige. Binakaroon nila sawi ko to na happy ko yan. Oh. Happy being Sawi. Hindi ko sawi namin. Sawi ka na matulog na tabi kay aga pa to buwan. Nandun Sawi mo makiliwig. Dinostorya na tabi ka duwa sa kapiyan. Anyway, mo na, no? Importante is, ang aton nga mapuluyo, may options na kita. Mag-travel kita sa Isla Sang Panay. So, ara ng bago nga puerto, alin dira sa Mantaangan, sa Ibi Magalona, pakadto sa Ahoy, ang hungdungka niya gali Ahoy. Ang aton naman subong sa Latonta, ang ilang schedule of trips, pila ang balayran. Pero ang travel time is 1 hour and 10 minutes. Yes. Pero mali siguro more or less mo lang din beauty sa Bacolod to Dumangas. Dala mo ng basis nila. Ti okay. Mayo Good. Very good. Okay, tanay ta, boss. Gusto yung paleta? Okay, action boy. Okay. Salamat kay Action Eden. Sige. Report alin kay Action Eden abos. So, matulog din na sa kay boss aga pa na sa Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dira kay Ron Arhida Trava, maayong gabi dira sa imo Ron. Monitor man sila dira, no? So, maayong gabi. Sa nautod. Ito nautod, ginutod. Hindi nautod lang. Sige lang. Tapos naman report mo Miss Jenke de Alagdon, good evening man. Kag of course sa iya pamilya dira sa may DSB, sa mga friends ni Miss Jenke. Si Dennis Richard Tiboroma, maligayang kaarawan po sa darating na Marso 29. Mahal naming Miss Identia. Ay, muna. Sige. Sige, mabalik kita mga action. May mga importante pa kita din nga mga pahanumdom. Pagkatapos sini magabalik ang action firing line. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Comments. Action firing line. Nakakibot ko nga lapsado naglilas ng ibi. Sige lang pasensya gid mga ka-aksyon kay perti kadamo sa obligasyon tay no. Gusto ta patani magdala sa iban pang mga issues. Ini tani ang kay Ping Lacson blang pag-resign as chairman sang Partido Reforma. Ti amal sang presidente nga si Anay Speaker Pantaleon Alvarez nga tungod ko naman nabo ang ratings ni Lacson sa survey pero silang ni Lacson niya kay gapangayo sila sa akon 800 milyones para igasto kuno sa mga kandidato sa Partido Reforma nya wala ko na ihatag nga muna pero sige lang kay muna politika ni no politika ti ilaman